Mga kapuso, paghugas sang kamot sa mga buluthuan sa Iloilo City sa pagbukas sang klase, hugot nga ipatuman kasunod sa pamahog sang MPOX. Case finding kag monitoring pasang karon man. Si Kim Salinas nakatuto. Gintipon sang Iloilo City Health Office ang mga school principals sa pampubliko kag pribado nga buluthuan sa syudad sang Iloilo kay nasangaga. Inagod istoryahan ang mga preventive measures batok sa balatian nga MPOX. Suno sa DepEd SDO Iloilo City, hugot nga ipatuman sa mga buluthuan ang hand washing sa Brigada Eskwela nga magasugod sa Hunyo 9 kag pagbukas sa klase sa Hunyo 16. Hindi naman ini mabudlay, bangod may ara na nga daan sang hand washing facilities. Ginatugyan man sa mga school heads ang pagpatuman sang dugang nga safety protocols. During the Brigada Eskwela, we will also activate the school-based management wash in schools or the SBM wings. The school heads will also meet with the parents, mga a week after the opening of the classes for another orientation man sa aton mga parents. Ginaabiso man sang Iloilo City Health Office nga hindi na pagpaeskwelahon ng mga estudyante o kung pagpasublon sa obra ang mga manunudlo nga makitaan sang sintomas ng MPOX. To seek immediate medical consultation so that nga masubject sila for testing para makonfirm naton kung if it's really monkeypox or not, and to do advice for proper isolation. Magluwa sa abiso nga hagan-haganon ang skin-to-skin contact. Ginarekomendar man sang Iloilo CHO sa mga buluthuan ang pagsuksok sang face mask bangod sa posible sa gihapon maglaton ng balatian paagi sa respiratory droplets. Nagapabilin nga apat ang kumpirmado nga kaso sa Iloilo City kag duwa ang suspected cases. Apisar sini, nagpasalig ang CHO nga safe sa gihapon mabisita ang syudad. Upod Jeromel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.